Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! At mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati, Region 1, mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 18 minutos, kanong adlaw, Miyerkules, petsa 21. Miyerkules na mga edisyon sa inyo siling nga para tuntura sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa ato siling nga news team. Ato siling nga mga correspondent sa liwat na Manila siling nga pagdulong sampi nakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton siling kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong sinimata kadurungan oras sa kagabiyo ng atong sininga patrol to Crosswind Patrol. Kaina pa nagalambiyaw sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan. Kag ato naman liwat himorsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa Miyerkules edisyon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon, huilog nato ng puwersa, Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto, waswas ko nomay. Ariya lang kon mais. Importante way lang Malaysia aksyon papang Nixon tahom. Ang aton mga pagbantay monitor sa mga balita update sa national kag international. Monitoring Center sa Aksyon Radio Bacolod, Miyerkules edisyon. Huilog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Opdan makita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Aksyon JM by Kim.
Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sinialagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa nabilin, 1 oras, 15 minutos kapag pangalagad, inyo palatuntunan. Sa mga ihada kagihado, liwat naman pat ini ang numero sa kalendaryo para hindi kagin malipat kay si Maninay, kay si Maninoy kung kaisa nagapalipat-lipat. 65 dias na lang ang nabilin kag magabot ang adlaw sang Paskwa. 72 dias pang nabilin. Goodbye sa 2020. Welcome sa 2021. Sabay pa nga mangin. Maayo ang dalagan sang aton sitwasyon sa pag-abot sa bulan sang Disyembre. Gabay pa na magbalik na kita sa normal. Sabay pa nga hindi na gid maghalit ining si COVID-19. Ayos! Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo palatuntunan Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una nga bahin sa katon sining pagpangalagad sa kinandan ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon. Ang balita. Ito ang Aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Ang ini mga bahin sa katon sining pagpangalagad ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Jok. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang
Ang ilang mga bayan sa ato sa nga pagpagalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sa Ever. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Hindi ka makaroon malipat, dugay-dugay ha. Mabunot kita sa isa ka winner na makabaton sang 500 pesos sa aton sining SAP sa Aksyon Radio Bacolod. Sino karon nga gabi ang makasabat sang telepono na aton tawgan dugay-dugay. Sana mo ni oras siya ga panagtag pa 500 pesos mo ang Aksyon Radio Bacolod. Ilang taon ta kung sino ang makasabat automatic makabaton sang 500 pesos. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:52 na. Sa gihapon ang Bacolod nagahibi. Lantaw ko kay ina may mga amat-amat na nagagwa nga bituon sa aton kalangitan, pero may porosyon sa Bacolod sa gihapon ara ang galom. Wala pa nagyapon sang bagyo nga si Pipito. Ginasuyop kag ginapabaskog ya ang hangin habagat nga amoy ni ang nagahatag sa pagpaulan-ulan sa pila ka bahin sang probinsya, specialmente diri sa syudad sang Bacolod. Ang pandam kag abiso sang aton nga PDMT sa mabagyuhon nga panahon, alerto sa baha, alerto sa landslide, alerto sa kilat, budlay kun mangilat kasi may guan kakakilat. Along kita sa ginatawag nga buhawi. Kaya dito sa barangay Minapasok, Calatrava, kahapon may buhawi to. 5 gito kabalay ang ginapahapa. Ang mga atop sa mga balay nagalinupad lang, pati di care center, kalasa. Ay, puwerteng ability. May gabi dira kay Toto Alex Montesawa. Pa-check attendance lang siya, sila ni Jocelyn Liboon Dispuho kag ni Sit Alunan. Si Parita Oka de la China, Mr. and Mrs. Oka de la China and family, dira sa Talisay, pare may gabi dira sa imo. Kay Jessery Galvez, check attendance lang.
sakay Yolanda Alcayaga Gallegar sa mga pamilya Gallegarda sa Silay, Purok Sabi sa Bilamonte, ara sila. Hirans Barela, ngayong gabi sa mga taga Vilyang Hilada, Barela family, sang baga Asinigaran, Nanay Telma, Tatay Pulyon, sa asawa ko kay Jessica Barela. Monitor kami di subong sa Villa Angila. Randy Nigalia. Ayos Randy, salamat. Kay Mama, kay Toto, kay Papa Chard, Kativer, kag kay Reggie Dab from La Carlota City, EJB Laho. Para naman si Haley Walter. Sabi nila kay Haley Walter, ha? Kay Kokoy Dida sa Barangay Bata. Tanda ko lang si Ezra Nige kag si Jeho Tambok. Bali na kay Kokoy Dia. Sa kay Rosemary Yanson Hongko. Rosemary Yanson Hongko and family. Happy listening. Ayos! Check ta ato sa Liga Patrol 2 ang ato sa Crosswind Patrol. Kamusta hon tanay ang paglibot-libot Miyerkules edisyon ni Action Edin Aboso. Ibaloon ta ang sitwasyon sang Bacolod sa matulutugnaw nga dupoy-dupoy sa hangin dalakon kaysa ang pagtupa sang ulan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Edin Aboso sa report. Then, good evening. Alright. Ano naman ang problema, tao? Anong problema, ya? Wala kita sang problema. Kay Anaya. katawhay, kag Yes. makanay-kanay subong aksyon na Eric ang tiyempo. Kaina nag-ulan-ulan, actually halin sang aga pugtag-pugtag ang ulan. Pero ti subong do nagtulotawhay siya. Nagkulukul Do pa. natulugan sigurong ulan ay. Bo kabay pa nga sige na ng tulog, ya. Kaya ti po aksyon Eric mo si Pipito ne, pero ti ang iba naton nga mga ka-aksyon wala na nagpinuli naman kay ti alas 10 na dugay-dugay. O, Corpio na. Curfew na. Naanad na lang kita aksyon Eric no, pila na ni Oo. kabulan nga amuning nanaran ta oras puli alas 10 pero ti sa gihapon ginaduso man sang iban nga mga persona especially in business sector nga punta ni idugon alas 12 Oo, gani, no? ang mga business hours kay Kita. para at least ha? Kita mong iban nga ni nga naidalom sa GCQ kag MGCQ, pwede na mabuksan ang mga hotels naton, di ba? Perfect, correct, Oo. in action Eric. Kaya Dapat matamat na. nga palawig-lawigon tang curfew, butan tabi alas 12, tapos ang liquor ban kakason na ng Action Edin. Kakasonta na? Oo, kakason na lang liquor ban. Pwede taman duwa ya, kakasonta ya nga duwa. Duwa tayo kakasonta Eh, do kadamo sa nagayo kasi sa inyo sa na kakason ni Mayor Bing ang iyang liquor ban naman. Oh, galing kay ti. Pasaka-saka ang kuan ang curfew ta bisan butang pa alas 12 bi, no? Oh, do mo gina duso subong action Eric mo alas 12 tubtub alas 4. Para makabawi-bawi man ang mga negosyante bala nato na Action Edin nga mga resto bar kung gabi man bla. Amo na action Eric ang iban gani nga mga balay ilim na actually nagsinira na lang kaya ba nila alas 10 ang una ya amo pa lang pagsulod sa mga tawo. Subong niya ang iba nga gusto mag-inom kag malawig-lawig nila istorya ug to pa lang gasulod na. Gani. Para pag alas 9 puli na. Di ba tan curfew. Correct. Isang una ya butang pa alas 7 pang iban gasulod action Eric no kag Oo. tikagahon nagapuli galing kiti subong bangod nga may curfew hindi na, mahimo naton na Yes. sa tanan nga oras kay ti we understand nagalain-lain man ang quarantine status kung quarantine mode diri sa syudad Gani. kag kabay pa padayon na ni Action Eric nga magano man nga maghalog-halog pagid with syempre safety precaution lang sang aton sini nga mga ka-aksyon Yes. para ti kumbaga mambal bala ang virus nga dumadudla na siya nga ay
nagahalong naging sila gali, hindi lang ko nakalusot-lusot ng sila. Gani. Di ang ila ekonomiya nagamat naman saka ang iban nga tourist spots action Eric no. Amat-amat naman. Gani na pangbuksan naman. Yes. Kay ti kung madumduman mo ang Negros Occidental mga kaladtuan diri open na ang 21 ka mga resorts action Eric no. Kag iban pa nga mga lalagawan bala sa ngaton sining mga ka-action galing kay ti subong. We understand local residents palanggid ang ila sining ginapahanugutan. Yes. Sige lang matamat lang na nga magabukas naman ang sila ni nga mga cities and other cities and municipalities para man sa mga katupad nga mga banwa kag syudad para man nga maka leisure travel kumbaga Action Eric makapahuway-huway makapa liwa-liwa man ang aton sini nga mga ka-aksyon, especially ang mga dugay na gidbala nga wala nakagwa sa ilang nga mga puloy-an. Yes. Ang mga kabataan dira nga subong although nga timalingaw-lingaw man sila kay may klase galing kay tilain gid ako naksyoneri kung makagwa kamo nga kung kisam lang makasimhot ka man sang hangin sa gwa. Yes. Ang iban gani kalabanan subong kada Sabado kun Domingo nga adlaw mayara gid sang pamilya nga ginapili nga mag-spend dito sang weekend sa bukid, sa baybay, ti amat-amat na reaksyoner ka kay although na set aside ang mga festivals naton. Yes. Ti ang mga kaladtuan niya sa aton mga ka-aksyon makabulig niya sa ekonomiya, that's why ginaduso nila kag di kung may movement na kuno sang tawo may ara sang pagkuan aksiyoneri ka paghulag sang ekonomiya kay may trade and commerce na nga ginatawag. So that's why panumdom gid sang aton sini nga mga health authorities kasi ilang sundan nyo lang bala ang tanan nga mga safety protocols kahit maugyo na ni ang tanan dayon kag mahapos na para mahapos na sa tanan ang paggiho-giho kay ti pagtan-aw gan isang iban na do hindi na niya matapos pero ti kumbaga kung anara na action Eric ang pagsuksok abis ang face mask, face shield, social distancing do okay naman pero mas nakigid nga madula kag ti hindi nakitaya maka suksok sina kay do kahilid lang nga maglakat kas dalan maglakat-lakat ka sa downtown area nga wala kay nagasuksok ng face mask o kundi mo nakinanlan magbalik pa sa imo balay kay ay nalipatan ko galing akong face mask nalipatan ko ako nga face shield pwede lang ti kay dakpon ka man na generic mo malabyan nga nagalibot na ratong kapulisan kung wala ka sa face mask kag face shield hindi mo gid pwede mahambal nga ay sir nalipat ako hindi gid pwede kay ti hindi lang man actionary kang dakpon ka hindi lang para may achievement sila kundi ginapanumdum man nga hindi mo dapat pag ikompromiso ang imo sini nga ikaayong lawas. That's why nga ti ara lang sila subong mga ton nga mga city kag health officials nga padayon sa karon nga gihapon nagapahanumdom nga amo lang ng only way man nga makita nila agon mapahagan-hagan ang transmission o kung paglinap-nanay sang COVID-19 nga virus action Eric. Actually do na action Eric no ang kung tawon mo ba lang sitwasyon damo man mo may mga friends kita from the hospital nga nagatrabaho damo naghambal nga ti sa subong nga tiyempo ulan-ulan nilanat damo ni tani sa mga hospital ara sa mga emergency room pero subong nga may pandemic wala sang mga pasyente. But silingon hambalila pagtanaw na i-action Eric sang iban ha nga ang tawo bala na anad nga jutay gamay lang ng hospital dayon. Pero ti subong niya makabatsaga ni hilana bisan 3 na kadlaw sige lang diri lang ko sa balay mapaway lang ko. Bisan ito parte na ang sakit na bisan sakit ila unto kun ulo ko ano dang sakit sa ila lawas diri lang ko sa balay mapaway lang ko ya most likely kung nagkapanakit lawas dala nga pakonsulta mong pagkaliti sumong iya dala na silot-hilot anay
Amo kita aksyon Eric na lang sa luya-luya. Luy ada kag mulo masahe gamay. Correct. Oo. Kasi ang ginapaminsar nila nga Oo. pag-abot sa ospital. Kasi ma-COVID na sila. Correct. Amo na nang subong ang stereotype, pag-stereotype action Eric Amo no, sa sila mga lang kang tao. pwede man lang nila madalap. Ang ila palatian madala sa huluhampol kakasla kag lampunaya himuon nila anay. Ti amo gidara dira gina kagati ko action Eric mabalaan mong iban subong mag-ubo-ubo ka ti sa likod balay may lagundi da nga tanom. Duk-duk-duk-dukon. Sige po si ko tanay daw nagkaglagaan ka doon nagkakatulang tutunlan ko. Amo na da pero sang una ops doga katulang tutunan do mabisita ko to kay Dr. Danay be. Konsulta ko na kay doktor bito na matchag ko aw. Oo, subong ya wala na action Eric. Miskan sa mga social media wala na gani may post sa Facebook nga Gani. feeling sick na bala. Oo na, uso para mo Gani. nga labi na gid kisa mga empleyado be. May wala pa ginatanan ha, may empleyado wala nga do plano mag-absent pagkabuwas adlaw. The night before ma-post na sa mga feeling sick. Para pagkabuwas at least pagisin siya ya makita sa iya boss nga to feeling sick sa kagabi pa. Subong iya wala gid may gader nga mag-post action Eric nga nagalain ila abi pa matchag kay ting paminsaron din sa tao ops. Di nga nagadto do permi kada nagagawa basi may kuan ka COVID ka. Kagaway labos yun ang mga magmunos na nga nagobra. Masila nila boss nga, danay ka. Pawayway ka na sa semana, bi. Oo, Kaya na. ko sweldo. Tema, yun ang sineric ya kung may makonsideration ng boss nila nga hindi pag-iiban abi sa leave. Yes. Hindi pag-iiban sa ilang sweldo. Oo. Di paano na lang niya mga small and medium enterprises nga or mga empleyado pagitbala nga daily wage or pang-adlaw kung no work, no pay sila abi action Eric. Yes. Amo na dang bulubudlay. Kaga, amo na balang significant sa hambal nila nga dapat kung example kung hindi gid malikawan nga dapat makadtok gid trabaho. Trabaho balay dira ka lang makadto. Yes. Sa for now kay ti kung magkadto-kadto ka pa sa iba nga lugar although maghalong ikaw pero simbak ko lang may kadungan ka dira nga nag-positive kag madala ka sa contact tracing. Tiya mo lang gyapon ang matabo. Bisan wala mo to yung abi na istorya kung pero nakakadto ko sa isa ka lugar dala ka sa contact tracing wala ka gid mahimo mak-quarantine ka gid sa gihapon. Laban. So amo na hambal nila nga dapat kung pwede pa lang limit your actions or limit mong mga ginakadtuan mo dira para kung magsumayay sa ulihi kabalo ikaw magsabat. Amo na dang hambal nila. Ang hambal sa iba naton nga mga ka-action generation Eric sige lang kay tanan man kita by the power of prayer. Yes. Tanan kita nagapangamuyo action Eric hindi gid imposible nga bisan i-look forward na lang bisan sa December na lang Gani. nga wala na sang COVID-19 subong October na tapos November na masunod nga bulan no pila na lang duwa na lang ka bulan sobra action Eric no nga dapat or isa na lang ka bulan sobra I mean antes mag-Desembre nga ginapangumuyo sang tanan nga amo na lang ng greatest Christmas gift kung mag-action Eric nga aton mabaton. Yes. Kung mag-aabot man gid ina nga tinion nga pagka Desyembre 1 abi pabugtaw naton. Balikan ta si action na mo. So sa mo na ang tanan daw halos ga kwan gid ga pangamuyo nga hopefully by December ma-reduce na gid kag gamay na lang lang turnout sa mga COVID-19 victim kiti amo man ning aton pasalamatan ning kaso na gid man action din mo. Correct, Action Eric. Ay, sa Merry Christmas gidayon sa aton tanan. Kag hindi tanan ni manigar base sa ulihi or base next school year gani ang mga libro sa mga estudyante naton may ara na ya sa history 2020. Ano natabo sa 2020 kag sooner or later Action Eric mag-edad na kita abi, mag senior citizen na kita. Mastorya mo man sa imo nga mga kwan po, mga kaapuhan dira. Kag sa iban mga relatives nga ay sang 2020 to ya mo to natabo sa mo kung madumduman mo action Eric sang gamay ka. Di ba ginistoryahan ka sang lola mo nga ay sang 19 ano ito ya pag World War II
Kami tuya, hindi kami tuya kahampang kay may mga nagagirahay, amo niya mo to nga istorya, tito malingaw ko pamati. Kung ikaw naman, pag-abot sa tiyempo nga may ara ka na sang kaugalingon ng mga apo, sigurado, isa sa istorya mo, amo ning tuig 2020, Action Eric. Yes. Nga natabo sa aton tanan. Very memorable, gid. Hindi lang diri sa Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan. Kaya kung tanawon mo, Action Eric, halos masobra na, isa ka milyon ang napatay ka mga tawo sa bugos nga kalibutan bangod sa sininghalit nga dala sang COVID-19. Do kadasig lang sang mga tinion nga natabo, Action Eric, December 2019 gini nag-umpisa. Yes. Do naka-celebrate patato sang Christmas kag welcome 2020 nga New Year. Pero nakibot kita nga pagka March, Yes. ara na dayon sa aton ang COVID-19. Kaya Kay, nagsugod dito, March 17, gid mo, no? mga dira-direction kay dumduman ko ang una, di dahil nga quarantine sa aton, pagka March 30, diri sa syudad sang Bacolod, nag-umpisa kita Yes. dayon sa pag-lockdown man sang amat-amat sang syudad or pila ka lugar. Kag we are all new to this muna ba sa Ibaraction Eric. That's why nga may mga hinunanon pag sinapol pa nga ton sini nga mga health official. Yes. So naghahambal ang iban nga hindi mo gid matago nga may ara sang may poor gid Ibaraction Eric ang or mahuyang gid ang health system sang Pilipinas. Kag kasubo kaya siyempre, apektado dira ang mga pigado. Ang inidaan nga virus, wala pili. Mo, manggaranon ka man, pigado ka man, bata ka man, tigulang ka man. Kung maigo ka sang virus, wala kagid sang may mahimo. Pero mas kaluluoy ang aton sini nga mga kauturan nga wala gid Action Eric sang ikasarang. Yes. Pero sa pasalamat na lang kita kay like for example ang dirigani sa guwa sang simbahan Action Eric kay nga nagaulan. Pero ara lang sila sa gihapon, may hayob-hayob man sila gintukod, may trapal man nga ginbutang. Kag sige lang may ara lang sila sang lugar nga matulugan Action Eric kag para makapadayon man sang ila sini nga palangabuhian kay iba nagabaligya sa guwa sang simbahan. Pero diri mo bala makita nga swerte ka na somehow nga nakaano ka Action Eric naka lang ito Action Eric kay may arak sa aksidente nga nalabayan. Uy, Ay dali lang gid. di nga lugar na. Dili sa may Anong salakyan ang kwanta involved? dali lang dalagaan wala man sa enkwentro, no? Self-inflicted? Nakita Action Eric. Motor. Motor, Action Eric. Motor? Tawag, hamyangon, diyo. Pag walang inatabot, tingala kung maperte ang lagabog. Oo. Uy, musta sa dag? Ganong posisyon na siyang biktima na, siyang driver? Wala sang dahil lang kay Buliga tama Action Eric dili na digani nga dalan Luzoria ginsangan sang Luzoriaga. Why pa the rescue? Wala pa Action Eric kinatawgan tanan actually si Major Jovel Sidel. Oo, kay tibag-o lang ginatabo Action Eric motorsiklo. Basta mo monitor sa tandang DRRMO blada. Lapit lang yun palihog lang prosida na siya sang Luzoriaga. Ginsangan sang San Juan Luzoriaga Street Action Eric no. Okay. Motorsiklo lang isa ka persona lalaki at ano pa man conscious pa man siya Action Erica. Ari naman dan ang aton nga Ara ng rescue? Rescue kay lapit-lapit lang man di sa area. Okay. Nakibot lang man gani gulpi may gulpi may lagabog pero wala siya sang enkwentro kami nakita man di tawhay na danang dala Action Eric no. Oo, tiyan mo ni ang sitwasyon di subongin padala man na gani ang
picture kag video subong action Eric no. Oo. Kaya di ari naman ang si DRRMO. Ano naman, Kaya oo. gina-conscious Why mo na siya siya yung sa- action Eddie? Ano naman nagbaliskat na siya naman? natumba Nag-slide? lang sa golpe action Eric. Wala Nag-slide? kita sang idea gid. Oo. Kaya wala man kita diri sang pamangkutan kay Oo. golpe kibot mo gani mga tawo di May naglagapok? Oo, nagaulo istorya pakitaya tapos amo na ning Basi kung naka-drink na siya, no? amo nang suspetsyo di sang iban. Oo. Kaya actually sa diri nga area may ara sang do signage bala. Oo. Oo, galing kahit basi wala niya na nakita or ano nga sitwasyon, basi nakadalinas lang sa galing kahit diri nga area, do malamalaman ang dalan. Oo. Hindi man sila nga danlog, although nga naga-motorsiklo siya. Oo. Amo na ding nadangkan Anong pilas siya? kay- Di na pilas siya na sa ulo, sa agtang niya, no? May ara siya sang pilas sa iyang Tiil? natuo nga tuo nga face. Guya? Oo, tuo nga guya kag may ara man siya sa nga Pilas? pilas sa tuo nga tuhod action Eric. Ah, okay. Do, wala pa. Gulugas-gas lang. Oo, pero tido medyo bango tigan action Eric. Bangon sa pruga conscious Oo. man sa. Medyo do nakainom-inom ni Goro si Sir. Mga playdads na? Mga Proven pa? more or less mga action Eric, mga early 50s. Dira. Early 50s. Oo, late 40s or early 50s si Sir wala kuan Wala sang helmet. Wala kami nakita helmet. Wala helmet. Nakakalo lang siya sa Eric. Wala ka face mask? May ara siya sang face mask Okay. Pero wala siya sang helmet pero may face mask, nakakalo lang siya. Mo lang man ni ang iyang Mio 125 ni nga scooter ni nga natumba. Ginastorya man sa May istorya sa sang aton nga kuan nga rescuer? Oo, ginastorya sa sang aton rescuer. Naka long sleeve ni siya nga color blue Oh. nga may RD Richie ang pangalan. Sa right side, tapos naka-shorts, naka-jersey shorts, action Eric, no? Kasi bala may pamilya, tapos subong nga nagapamati. Nga, naga-monitor sa aton. Dalon sa ospital na? Dalon siya sa hospital, action Eric, basta natabo ni ang aksidente dire sa ginsangan sang San Juan, Luzuriaga Street. Ulunhan lang, di bala sang SM, bala? Ang motor yan Ang motor action Eric, ari naman yung patindog naman, kakas lang ni ang plaka niya sa likod. Oo, amo lang man na ang natabo di si action Eric, no? Pero ti conscious naman siya, although nga doon nakita to, do medyo damo-damo nga nga dugo ang nagano sa iya, nagwa sa kay face, guya action Eric kag ulo ang initial niya nga pilas mo. Oo, sige lang kay gakapyat mo siya ganit ang cellphone niya ho. May ginatawgan May ginatawgan man siya. Oo, okay. gina-assist lang siya. Nga makasaylo sa stretcher. Oo. Kag para madala na siya sa hospital. Kaluin Okay, conscious naman. lang man siya action Eric. Mayo man gani kay subong gahingagaw paniguro basi puli. Puli pa na guro? Oo, kay alas 10 na daan. Oo. Kag medyo basi na natulog-tulugan lang si Sir. Piuman siguro ba sila ang antes nga likorik ta siya? Oo, wala pa kabalo kung di ba kadto niya. Kahit nakibot na lang kita action Eric, no? Nga naglaga po, abay ko gani, may quad lang, may poste lang nga nagyupo. Mayo si Papa, do ka anting palamatinaan niya. Oo, perte niya si Action Nixon takong. Oo, tiya mo na Action Eric ang latest sitwasyon na dala naman siya sa stretcher. Kag ginana na siya, gindala na siya sa ambulansya, most probably talon na siya sa pinakalapit ng hospital. Kaya ang kuha na yan, ang yan na motor na, kaano siyang pulis? Ari naman Action Eric na ng from Station 1 natin. Okay. Karga na lang sa Station 1 ang ilang motor ba? Dala ko sa Police Station 1 kung nga Oo. Police Station. Correct. Kag Para balik ko na lang din kay timing man, may ara man sang timing, lapit di ang aton nga CDRRMO, kag naga-patrol ang pulis, kag iban pa nga mga Ate force good. multiplier man sa diri nga lugar. Good.
Yes. Kaya ito na siya, Action Erica, gindala naman siya sa ambulansya, good thing lang nga conscious man sister sa aksidente sa Action Eric. Gani. Sige. Live diri sa San Juan Lizarriaga Street, intersection Eden Aboso, una sa Balitaw na Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Action Radio na boso. Ito mga halong-halong kita sa pagmaneho sa atong motorsiklo ha. Every time nga magpuli ta. Ang panilag na Action Eden, doon naka-drink si Manong. Bas, antes nga liko ba si Rikta sa Blas? Ay magadasing aton nga DRRMO, aton ka Police Station number 1, naka-responder gila yun. Ito naging karga na sa ambulance, ang motor ti posible dalo na sang police station 1 para nga ma-safety na dira, no? Balikan talaga sa Action Eden na boso sa dugan ni Action Balita. Ang report na Action Eden ginadulong siya sa karawan sa Life Extension Clinic. Ang report man ni Action Eden na boso. Sa kapang serbisyo, Aksyon Radio. Magabidira sa kay Migota Miller si Kenya Cañete, sa kay Sunny Boy Paladar. Madala nga paurok-urok ha. May maig kay Maninay Chari Salvacion, sa kay Manang Sonia Bayra, sa Purok Rosal Barangay Takuling na tayo lang ang pamilya Bayra kag pamilya Salgado. Sa kay Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton, sa kay Maninay Rimo Tampipi, sa kay Clarita Tampipi, sa kay Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville, subdivision barangay Tangob nga monitor sila sa ato, no? Toto Kerwin Hamindang, ha? Magabidala kay Toto Kerwin Hamindang, kay Joda, musta Toto Jod, Sinday Mabel Di Malada, musta? Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, ha? And family, manandala nga pagpaurok-urok, si Mr. and Mrs. Lito Kagbeth Tagalog and family naga-monitor gid sa ato no sa Parilito ang siman ng Beth Tagalog sa Action Night Patrol program. Sa kay Peter Yusay ayang gabi dira, kay Mark Anthony, kay Makoy Mox ayon lang dala nga pagpaurok-urok. Antes sa mga report gikan sa aton sini nga mga correspondent, ari nang ginahula sa tanan Action Henry wa. Para makabaton sila sang 500 pesos. Diri na kita sa aton sini nga SAP sa Action Radio Bacolod. Yari na
Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ayos, diri kita sa ato sining bulang kristal ang magadaog. Karon nga gabi gina-check naton kung nagabugtaw pa. Way tulog-tulog tulog ka mo kung tapos na programa sa Aksyon Radio. Kay ano man oras ga tawag kami dira sa inyo nga telepono. Titilawan tadi ko nagabugtaw pa niyo. Kag ko nagapamati pa ni sa Aksyon Radio, no? Pag ring sang cellphone isa dua, pag wala ka sabat islanta sang magsabat dayon, no? So mo gina-check naton ang iya sini nga linya karon nga gabi, no? Pasi makasabat sa pagring sang The number you have dialed is either unattended or out. Isa pa biyak sa Lendre, unattended out of coverage area. Isa pa noy ka ring para nga may tsansa. Pag out of coverage, the automatic out. Wala ka 500. The number you have dialed is wala either gid. Sorry. unattended or out. Sorry. No, okay. Sorry. Kay wala ka action dyan. Kung ano action dyan? Gapula pa sa action dyan. Overtime si action dyan, no? Huwag kita da. Ara na. Titry tabi ang another number sa aton sining akuan. Sa aton sining linya. Balaan tadi ko sino ang gapulaw kagabugtaw pa ni amo ni oras mo. Ang gabugtaw buinas. Kag mag-ring ka masabat sa cellphone niya, matik 500 dayon. Hindi na siya magkadto di ipadala ta sa pera padala, no? Para nga hindi na siya magkadto di sa Aksyon Radio kung hindi siya mabudlayan. Ari nag-ring gid tapos gid ini kuan gini. Ini basi katulog man. Hello, mayang gabi. Gabi. Si Lula Rita Durumal. Sa Purok Masagana, Barangay 6. Salamat. Lula, ikaw ni? Ako. Gabugtaw ka pagali. Abi ko, tulog ka na. Ulit ko yung radyo. Ginaulit ang radyo, ginaulit pang cellphone. Tiara gid, jackpot ka gid. Chamba mo gid, Lula Rita. Sino ka nang gina-istorya mo, subong? Si Eric Magbanwa. Tumpak matik dayon na 500 dayon na Lula. Wala na mo kuskos balungos daw ka 500 Salamat kita. Dalon ko da. Ipadala na namon sa kuana sa pera padalang imo nga 500 Sige, Para nga hindi ka na di magkadto sa Aksyon Radio. Salamat kid Lula Rita Durumal, 70 years old, taga Purok Masagana, Barangay 6. Salamat kid sa pamamati kag God bless sa imo ha. Salamat kid. Salamat, good night. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Sabi mo may isa pa, why na? Isa lang, guro. Ay, may patagalig extra, no? Sige, extra tanay. Extra. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid kay Lola Rita. Kalabanan sang mga nagadaog bala sa aton, mga senior citizen, no? Kita mo si Lola Rita, tos 10 anyos. Mo ginayang kalipayan sa mga senior citizen. Si radyo na gilang na ya. Inahulid pa ng radyo.
dumang gusto ng radyo nga abigon lang. Kadugang battery lang, pusan mo ka martilyo, pagwa sang duga ya, ibalik mo, andar pa tayo bro. Balik na bulat-bulat lang sa init. Ay, puwerte, no? Sige. Ang aton winner, si Lola Rita. Aton nga winner sa SAP, Saxo Radio Bacolod. Ginadulong siya sa kalawan sang ITC. Felix Gar, Alan Navales. Bawat yara pagapurok-urok ko. Night Patrol pag ginapamatian. Sige, i-check tara mga report na gikan sa aton nga mga correspondent. Una-untang report live gikan sa may syudad sang Cadiz. Report ni Aksyon Roger Gutig. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gutig. Line number 2 sa report. Jer, good evening. Yes, action Eric, may gabi sa mga aksyon sa aton man diri action Eric, mga balita agad tipon sa bahin sa syudad sa Cadiz kag mga pila pala diri ka mga area of responsibility. Baw. Sa aton sini update action Eric sa COVID-19 diri sa syudad sa Cadiz kay ina magipatigayon nga pag-swab test sa mga market vendors diri sa may syudad sa Cadiz tungod katong ang isa ka portion karon sa merkado ang naging lockdown action Eric matapos nga mayara nga isa ka manuglasa abla karne o kumarbihaw ang positive. Ay, gali. So, tungod sila, nagbando ang local IATF diri nga i-lockdown ang ina nga supposed to be ang bilog ng merkado. Oo. Pero kung i-lockdown ang bilog ng merkado, tabi na abing magwa, kundi nga ginimo diri nga module by module lang. So, palo, so man subukan ang module. Dati, Mudjol lang. Mas delikado na. Damo gani kiti emo nang isa sang ginalantaw man bla pero tayo sa kay Doktora Maria Victoria Banyas kiti ilay ni gito kamay nga mo sinika gang gidimo nga ti swab. Oo. Ang mga vendor pero imuon siya module by module man. Oo. No, buson pang swab. Ini ang mga vendors pero kay ina kabudlay kay Mante gina-expectan mga 50 why got 30 bilo na kanto sa Cadiz Arena kag mag-participate sining swab test ipatigayon kung tani kay ina Tayo tala na kanto? Utay lang why gani 30 mo to kay muna nga daw mamudlay. Pero sa kay Doktora Maria Victoria Banyas actually, sa aton sini nga interview may katalan sa sini. Okay. Bali, may nga module din pa close anay. Kaya may isa din yung nagpasitib bala sa isa na attendant na nag-baligya. Nagpasitib sa empleyado sa subong administrative sa hospital. Tapos, una-una, muslanay na lang tanong yung area niya lang kasi lang religyahan. But then, may nagsunod naman kami nga mga suspect nga diya mo mismo sa mga module duwag sa silog. Nga naghapo naman pag pinapa-waitlisted naman ito ma-admit sa district hospital sa Sintan. Kaya kabudla-gidla sa kong diya magpa-admit ng pasyente nga hapo kasi bala niya naman durong nga kung hapo gani. Itag na siya dahil na COVID suspect. Ang problema sa subong sa mga government hospital kaya wala din mga bakante. So, every time kami mag-refer kami sa patient na ipa-admit,
para na sa waitlifting na sila. Kaya sunod na bala. So, amo nang kabudlay subong kung salig na sa government hospital ng atong pasyente hindi ka madali-dali at even daw nga gabi ng hapo nga inang tinanggal na gitbala oxygen yung alag nito na. So, para na lang nga maano nga mo nini, amo na nag-decide na lang kami nga rin pa nagdan na ni Mayor na i-lockdown na lang ang nangyayari ang module na kagamit ang salipat sa ngalan. Sama na bilog na nga nga module na muna na swap na lang. Dapat magsilikan ng module, portion lang sa merkado, hindi bilog ng merkado niya. Hindi na saya bilog ng merkado. Actually, gusto ganit ni Mayor na bilog ng merkado. Sining namon daw mabudlayan kasi nga kay hindi kami magsugot dyan yung home quarantine ng swap mo kay malapta na ginagyan sa intake ng dalawang positive. So, daw biglat na kayo sa monitoring sa among DHW kay kabalo ka man yung subong dumudamo na sila monitor na naka-home quarantine. So, kung idugang sa pagid ni mga kung sila mo, mga sintinta na yung katao. Baka damo. Hindi na nila mabantayan dala kag wala kami nila assurance na hindi maguluwa. Kasi kan subong iba niya ginahong quarantine na ragi dagalo sa pagagwa. May lang ko ng mga neighbor gabantay kaya na-report dayon. So pero kung siya hindi maibitar na ginagagwa ni Japon. So para sure na lang kami, na lang din namon sa facility, butang until na magawa ang ilang result. So amo na subong adlaw, alas 9 karon sa kami sa arena, ma-swapping kami. Para para hinway na lang kabalas. Na just in case may mag-positive, makwata na dayon, maseparate na, hindi na maglakta sa merkado. Pero so, ang dira sa merkado, isa lang ang confirmed positive. Isa lang ang confirmed positive, may duwa lang sa suspect. So, ang plano ni Mayor na ilakta ng bilog ng merkado, lang namon, by module lang nila. Isubong mauna lang sila. So, ang next naman namon, kung ma-release na ita na ng result, amo naman na, next naman nga module. Para na lang masipop na lang ita lang sa merkado. Para na lang, safe na lang. So, daw nga period na sa ulo, daw kita ng mga vendors dito, is-on test? Daw amo na siya, galing kayo, hindi ko lang sila matingab tanan. Dahil sa Bacolod nga, bilag ko yung tatlo ka market nila, yung tingab nila, mga 1,700. So, daw ba, mo ko lang ka sa Bacolod, ba nagatenta na yung mga vendors, swab test, mo man adire, subog na niga, pamangkot sa ganitong iban niya sa may kilid, balakit na sila na, si kami swab test magkabili. Kaya anong plano ni Mayor Escalante? Ipa-swab test na rin nga gabaligya sa merkado sa Cadiz da? Dati mo na bro, imuon siya, module by module. Module may module. Mo na sila nga uso subong module mo, mo na nga na module by module actionary. Amo sila ka module by module? Ano mo sila kung siya na sa Cadiz man? Di kaya ang merkado, actionary sa sunod sa Cadiz, kundi kung siya daw... By section ha? Peace section, vegetable section, ano mo na? Hindi ang diriyasyon na sa Cadiz, kung siya daw bali ang merkado, ang isa sinabi, kaya apat ka module mo. Kaya isa ka module, kompleto na siya, sa may face na da, may tapos sa piyak na wala kompleto mana kay ang kada isa na siya ka bahin o kung module ini halos kompleto na, may mga lamasan, may mga parang lang kondra kasi ara na kompleto na nada, no? Pero kung gusto mo na magkanto naman sa piyak, so, amo ba yapon na? Dito may bakal ka ba yapon sa isda, karne, lamas, baboy, amo na sa isa naman ka porsyon daw, amo na siyang botilingon diri. Sa merkado, binabon nga, pag isa ka module kompleto na may section, may lamas, may tanan na rana. Mula nga isa-isa lang anay kay para nga halimbawa ko ng isa ka module magsira para sa
iga patigayon nga mas swab testing. So may ara kapaya ang mga tao may katuan pa nga pangumprahan. Siguro ko tingbon mo ni karote din ang mangumprang ilakda mo bilog merkado din mangumpra bi karon nagsunerekan mga tao ting mapasagay mapamarapla. Gani man no. Pero naglaan pag ganito kay kaina ang obserbasyon dito nga ang obserbaran nito sinerek kasi ang mga tao nga ang mga vendor klara sinangabot yun sa gin lockdown te pagkabalon niya kasi lockdown te siyempre naka-prepara na sila mga baligya aso sinakot nila yung mga tapangkong iba nag-ubraya sang nabutan niya sa mga ano na gani improvise o mobable nga mga tapangko like halimbawa sa lamisa kung nabutangan sa ilang mga baligya sa Center Island sa ilalong sang dako-dako nga tangke blasang tubig. So, matabo siya, imbis niya gilockdown, sila mo magyapon. Ang lugar ko ya gilockdown para sa disinfection po ng tao ay managpaimuno, kaya mas ladyapon. Sa merkado, pwede mo punggan. Gani. Rason nila sunere, kaya nito, ano naman ni karon ng amon nga baligyan eh. Nan. Kagano karon ng amon niya nga kaunon kung di kami baligya. Kamu na yung ilang rason. Kaya masyado daw, okay, balikan sa action na Roger Guti. Ba mga reaction sa mga vendors kadis daw mamamaniting reaction sa mga vendors sa ato sa Bacolod, no? Action na Roger, please come back. Okay. Check tayo na sa Roger. Kasi ang reklamo mamamaniting sa Roger eh. yes, sa reaction Eric daw kasi daw ka budlay mas budlay subong diri sa bayan sa sunod sa Cancer Square. So gan lamang action Eric atong sa city assessors nga nag-angot-angot na ni, no? Muna nga ang kabudlayan man sa local ATF sa mga contact tracing pakita man ang sinerek ka daw damo gikatama sa ulabrahon sa local ATF. Actually, nubo ang nabuhay yung tayo ko ni 41 ang kaso karon kay may fully recover niya 4 pero may 2 naman nga nagduga nga confirmed so may treated di karon active na kaso dari sa syudad na karis from 11 okay 39 so nagsakaagit sa nila natya nagsakaagit na sa nirek ang ilanat kinaya kadamuon bagod sa pagdugang naman sinisang sa mga nag-positive. No? Diri sa may syudad sa Kalisakson Erika. So, muna, pila sa mga update natin sa COVID-19 diri sa may syudad sa Kalismayo yung actually, okay ang syudad sa Sagay kay sa report nga nakuha man nato actually ang syudad sa Sagay Action Area daw wala gid masyado sang may naga-positive na karon no na medyo sa ila dito may ara lang kami kung siya isa pero madala siya sa naga-recover nga tagdamo like subong adlaw Pitsa 21, may isa lamang confirm na case sa dugang sa syudad sa Sagay na mo 201 sila pero may 7 naman nga naka-recover. Okay. That is why nga po natawon ang ilan 17 ka active cases subong iya may 11 na lang naman 11 na lang tungod kay isa ang nagdugang positive pero nagbuhin iya sang 7 na recovery. So 11 na lang ang ila siniya nga active na kaso sa syudad sa Sagay. Kabay pa naman tayo yun man na, no? Kasi ang mga manangay sa ato man sininga kinanglanon welcome sa tawag Action Eric na tawag na to ganang katigor nag-dutay nagpakita kasi amat-amat nga nagpakita nga hamay na lungon kada puno sa kooperasyon ang mga pumuloyo, no? Mga tao sa isa ka lugar.
Ang sa sunod sa sagay, sinirgin file na galing kaso batok sa duwa talaga mga suspect na gipadakop sa isa ka operation sa separadong operation sa druga. Ang gin-file ini sa kay Edward Bren Biatinggo y Montaño, 33 anyos sa edad, nga residente sa housing Tilapas, Barangay Rafael Barrera. Sa diin ini siya sineric ang suspect na dakop ini siya in plain view na nakuhaan sa posisyon sa isa ka sa siya isang ginapatihan ko ni siya buo na kinkitiara naman ang resulta. So nakabalor sa 1,500 pesos bangon nga ini siya disurat na sa gabi sa gyapon ara sa mga dalanol diri syudad sa Bacolod o kung sa Sagay. That's why nga pag bandi siya as ini siya standard operating procedure nakuha siya ang isa ka sa siya sa Cebu Actionary ka. Then final man sa kaso ang isa pa din ka persona nga ginakop iniya sa bypass operation ini si Gerald Dasmariñas Ilimbo alias Toto, 37 anyos sa Quezon Street sa Purok Masagan na Barangay Poblacion 2. Siyudad na Sagay nga ginakop man sa tinarikdan ng Adlaw sa Amerika. Nagkakuhaan man siya sang Shabu nga isa ka yet-sold nga morning nga bypass item ang 500 piso bill nga ginamit nga bypass money kay tatlo pagit ka transparency sa during sa pag-search sa iya kaya 2,000 pesos nga ginapatihan nga cash proceed kada evidence siya pagin na ang iya sininga isa ka unit sa single motorcycle na Honda Click ang confiscate bagon ini actionary nga ginagamit sa pag-transport sang Shabu sa siyudad ina sang Sagay. So parte mo ni nga to nga madulong report sa siyudad ng Escalante galing ginapanayon pa to ang investigasyon sa kapulisan kaya wala pa man klaro sa Nerek kining natabo nga shooting incident kahapon mga alas 6 immediate ang nasang aga sa din ang biktima rin nga si Julito Limbaga i Villera na mo siya ang isa ka traffic enforcer na ginlota ka ginaparakan gin sa mga armadong grupo guay pa karon maibaluan kung nalugid bala pinakadalom nga motibo sini kumadumduman pizza yes man sa muna sa October nga gin nabigan ang pizza yes kintiro man to atong kumadumduman ang driver sang Escalante City PNP nga assign man sa LGO o kung empleyado man sa LGO pero ini siya ang ginassign na bilang driver sa bayan sa Escalante City PNP gini siya actionary ang ginlotang man kumadumduman sa atong mga tagpalamati sa sulod mismo sa ila sininga pulihan sa nga naglantaw sa TV o po nagiya sininga bata gini siya ang ginlotang man sa mga armado nga mga grupo alas 8:40 ng gabi sa Sitio Bautista, Barangay Balasibog sa siyudad ng Escalante ito si RJ Buena Vista. So daw namo subong man ang mga sulod baron sa kapulisan sa siyudad ng Escalante bat-debate kita sa kapasidad man sa leadership ni Police Major Hilden Dispi na matagan siya light ini bisan pa matuod nga inakabig nga mga armadong grupo wala po ang pag-ako sila ang mga grupo sa mga CPP kung sila ginman ang panglutang sila nga mga empleyado sa LGO sa Ciudad ng Escalante Actionary ka. Amo niya, tumatulong ka mga balita mga informasyon at ito nagiging natamyaw si Kap Madalidias kay Mr. Jonathan Diaz kinaya pamati man karon nga gabi sa aton man sinay pag dulong sa mga balita kag subong man Dr. George Subuton kag Miguel Aldo Bigolando Macroya dari sa Power Dream
Pamatik si Fiscal Maido at si Ma'am Linian Maido nga mo diri nga parole provision officer sa siyudad sa Cadiz, Toto Julie Basangko, Toto Julie Basangko, kay Pare William Prias, kay Pare George Mambina Gonzaga. Report, ikan ka lang tayo sa probinsya sa Negros, Dr. Nadal, una sa Manita, una sa aksyon. Dari sa aksyon, Dr. Gutim Report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Roger Gotib sa ibo sa report live gikan dira sa Northern Negros. Namo-damo ang mga balita ng Aksyon na Roger Gotib. Cadiz, Escalante, kag Sagay area. Ang balita ng Aksyon na Roger Lodi Kagawad Peter may nomble ka. Bugtaw pagliw. Sabi ko tulog ka na pre. Tamo kay na balaan mo. Sote lagi ni si Kagawad Peter may noble. Manong email kagay manang ni Lida Lopez da sa Tabunan Bago City. Ka monitor mo sa ato. Oy si Tutor Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid ka bugtaw pa sa ho. Pulaw pa sa kami ako mandira happy wrestling ng sakay Kirk Tenerife natuto Kirk Tenerife kay Toto Ken Tenerife da mga monitor si Kirk kag Toto Ken Tenerife mga kabataan ini Marita Eric Tenerife kay Police Captain na Leo Estopa sir may gabi dira sa imo para masya ka monitor siya pa-urok-urok man siya. Si Ruther Kirk Lorenzo Olmido. Dara sa Escalante ka monitor man sa ato, no? Sila ni April Joy Buenaflor Gaston. Pa-urok-urok isa, no? Si Madam Iboni Butser sang Germany. Araman ga pamati man sa ato sining pagpangalagad. No? Si Toto Bonbilio bata ni Chay Merding monitor sa to si Toto Bonbilio ha ano dala nga pag paurok-urok monitor siya kag nagapamati diri sa inyo para tuntunan sa Aksyon Night Patrol program. Alin sa report ni Aksyon Roger, sa luwata si Aksyon Stephen, Preskito, why siya noy? Aksyon Percival Villamor, why siya? Siya nagkadto na kasi dala sa baha. Yati. Check anay da. Oh. Wag siya tanong. Kasi dala sa baha ni siling ko. Maglawas na kay Roger. Kasi Roger nakapangapot siya sa gamot mo. Oh, gano'n. Ate Maya man, sige, tulog-tulog lang mo na ito. Buwas na ka mo sa gabi report. Sige. Ang gabi dira kay Eugene Sapini, kay Ramiro Tamayo. Alin na kay Vicente Similiano ang panamyaw, no? Sa Valladolid kag Paranaque, ang kapamilya ni Toto Alexis Wingwing Torre sang UK ginatamyaw lang, no? Classmate Merly Dolido Magallanes na. Mayang gabi gida sa inyo. Sa kay Palma Lao. Paurok-urok si Damski Montajes. Araman si Michael Bisagas. Monitor man sa ato. Alan Pijongko. Gabi na kay Alan Pijongko kay Elmer Almorato.
Barangay Dosla, Carlota City. Monitor gid sa aton sini nga palatuntunan. Kay Jam da, Mark Lawrence Aligam. Ang gabi gid dira no kang mayroon dira nga pag paurok-urok pamati sa aksyon Night Patrol Program. Mga Doberman nga tanod sa barangay Panukoy ga kuan man nagahara-hara da mga gat. Nagabidira sa mga Doberman amon nga mga barangay tanod sa barangay Panukoy. Ang leader ara Ara ang leader. No, ga pamati gid sa to, no? Sa kagaong nga tawag niya mo. Sa kay Toto Al Mendoza na, may kabigid sa kay Choy Polding Mendoza, sa kay paurok-urok kida sila, no? Si Astrid kag si Manong Polding Mendoza. Si Toto Al Mendoza raman gabugtaw pa. Pagita da Toto Al Mendoza. Paurok-urok man sa pamati. Sige. Mabalik kita when we come back. Balik ka report ni Axel de Naboso. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karuntag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginagang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na italak na Malasig pero sigurado
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato nga pagpangalagad, may gabi dira kay Makoy Ruib. Sa may barangay Mambulak, Silay City, Renzo, Pamilya Crispo. Iya ginatamyaw, no? Kay Rosel Z. Mogda, mayong gabi, gida. Jan Pastoril. At sa kay Michael Garces. Malikanta si Aksyon Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Eden, please come back. Aksyon na Eric, kapin na 15,000 ka pesos ka balor sa ginasuspetson Cebu ang nagkuha naman sa isa ka managbaligya sang saging sa buy-bust operation nga ginpatigayan sang Philippine Drug Enforcement Agency kay inasang hapon sa Procardin, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod. Ginkilala ni PDEA Agent Bambu ang nadagpan kay Ronel Cartel kag residente man sang nasambit nga lugar. Sunod kay Agent Bambu, matapos makabaton sang reklamo sa mga pumuluyo angot sa aligar baklanay sa droga nga nagakatabo sa balay ni Cartel. Rason nga duha ka semana sila nagpatigayon sang surveillance batok man sa ining sospetsado. Dugang pa may mga possession man nga nagakatabo sa Ilapuloyan kon kaisa kag sa karon. Dalon kung gindala na sa PDEA Region 6 holding facility si Cartel, bangod wala na nagabaton sa mga persona nga bag-o nadagpan ang mga police stations diri sa syudad bilang safety precaution sa tunga sang nagapadayon man nga pandemya. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, salamat kid Aksyon Eden Aboso. May gabi dira siya kay Joseph Jocampo. May helmet ang driver. Ate, white helmet ka ng driver. Tama ko duga ulo ya. Si Michelle Sayo da mayang gabi gid, no? Michelle Sayo. Kay Jocelyn Kalamaan da bawara pa sa monitor pa sa si Kwanda wara pagli. Si Cory Bidaha, no? Kaya wala ko tsimpo. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pag-isilimanon ang Action Night Patrol program sa Miyerkules Kidisyon, magkatakopin ni Temporaryo. Balik ini buwas Webes, same time, same station. Ato sila nga mga patrol, unit reporters in action nga napalaga, kiro gabi sa Action Eden Aboso, Action Roger Gutib, Action Papang Nixon Tao, mga tagapiloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, News Center Action Al Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert, Action JM Bike. Transmitter Control Tower sa Balagay Talog sila sa bago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa mga Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Record Action Rex Cantong. Ang inyong lagat ng Kurman Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista
Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog at kwerpo sa aksyon, Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.